Ang Paskwa, amo ini ang tion nga ang aton Dios nagsugata sang aton pinakadako nga kinanglanon. Paagi sa paghatag sa aton sang pinakadako nga dulot nga aton nga mabaton. Ang pagkatawo kag ang pagpakatawo sang iya bugto nga anak nga si Jesucristo nga nangin manuluwas naton. Gani pagug-upod kamo sa akon. Kaysa sulod sining 30 ka minutos, aton pagapamanandungan sa pulong sang aton Ginoo ang nagakalainlain nga mga lalantawon sang Paskwa. Diri sa aton palatuntunan sa kanginan, tinapay sang kabuhi. Ang dinalan sa kasulatan sa aton sa sining nga adlaw makita sa mga kasulatan ni Lucas, sa Lucas Kapitulo 1. Kag akon pagabasahon ang mga versikulo 30 kag 31. Ang pulong sa Dios nagpayag sa aton sa Lucas Kapitulo 1, versikulo 30 kag 31. Kag ang manugtunda nagsiling sa iya, "Dili ka mahadlok, Maria, kay nakaagom ikaw sing bugay sa Dios. Kag yari karon magapanamkon ka sa imo tiyan, kag magaanak sing lalaki, kag tawgon mo ang iyangalan Jesus." Tahon ginahalad gid ato sa inyo, "Why have you chosen me?" Kung inyo bala nga ginapamatian sing maayo ang minsay sang kalantahon. Isa ini ka kalantahon nga ang manug-amba na tingala nga sa kadamo sang katawan sa sini nga kalibutan ginpili sa sang Dios. Wala sapayan sang iya pagkamakasasala, ginpatawad siya sang Dios. Wala sapayan nga hindi siya takos, ginluwas siya sang Dios. Ini kay kun aton niya nga usisaon sa pulong sang Ginoo, makita naton nga ang kaluwasan hindi butang nga takos kita. Kun hindi, isa ini kabutang nga ginkabig bugay, butang nga ginhatag sa imo kag sa akon, kag isa ini kadako nga dulot nga ikaw kag ako wala sing ananuman nga kahilabtanan sini. Tungod sa dako nga gugmasan Dios, kag sa iya nga bugay kag sa iya kaluoy, ginhatag niya ang ini nga kaluwasan. Wala sing anuman niya butang nga nagtulod sa Dios nga ikaw, ako, siya, amo ini ang luwason niya. Kung hindi, isagid lamang tungod sa iya dako nga gugma sa imo kag sa akon. Wala sing anuman niya butang nga nagtulod sa ato ni Ginoo. Kung hindi, iya nga bugay kag kaluoy nga pilion niya kita nga manugbaton sang iya nga kalawasan. "Why have you chosen me out of millions your child to be? You know all the wrongs that I've done. Oh, how could you pardon me? Forgive my iniquities. To save me, give Jesus your son." Ti, ano ang aton response ni? Ang ginabaladri, "But Lord, help me be what you want me to be. Your word I will strive to obey. My life I now give. For you I will live and walk by your side all the way." Amo ini ang handom sang Ginoo sa imo kag sa akon. Siya naghatag sang iya kabuhi para sa imo kag para sa akon, paagi sa iya kamatayon. Agod ikaw kag ako nga patay sa sala, mabuhi sa pagkamatarong. Kag niyan ang hambal sa Biblia sa aton, ang aton kabuhi nga ginakabuhi naton subong, ihatag naton sa iya. Gani, ang kamatuoran dira nga aton gali ihalad ang aton nga kabuhi para sa kamayaan sang aton Ginoo nga nagluwas sa aton gikan sa kapahamakan sang sala. "Why have you chosen me?" Kabay pa nga ang Ginoo magapadayon gid sa pagpatinad, sa pagbugay sa aton, sa paghatag sang kaalam kag handom nga matun-an kag mangpan naton ang iya balaan nga pulong.
glimpses of Christmas, ang mga nagakalain-lain nga mga lalantawon sa Pasko, kag sa mga mata sang mga manugtunda, ang Pasko amo ini ang pagdayaw. Christmas in the sight of angels is exaltation. Ang pagdayaw, ang pagimaya sa aton nga Dios. Kag nakita naton sa bala niya pulong sa aton Ginoo, sa aton niya pagtuon sinisang ligad, nga isa ini kabutang nga ila nga ginaantisipar, kag ila nga ginatamod ang tion nga ang ila mismo nga manunuga, ang Dios nga walay gingikanan, nagpakatawo sa tinutuyo nga mahuman ang plano sang kaluwasan. Kag ato nga tion, ang nauna nga Pasko, isa ato kabutang nga ginatuaw kag ginatamod sang mga manugtunda. Sa sininga pagtuon naton sa pulong sa Ginoo, lantawon naton sa bahin naman ni Mary. Nakita naton kag napamalandungan naton sa naligad nga ang ikadwa nga pagpahayag sang ginatawag naton diri Pasko, ginpahayag sa manugtunda sa kay Maria. Ang nauna sa kay Zacarias, nga sa din siya kag ang iya nga asawa magabata sang isa ka lalaki, kag ang ini nga bata mangin galamiton sang Ginoo nga amo ang tingog sa kamingawan nga mag-aman sa katawhan sa pag-abot sang Mesiyas. Kag ang katumanan sini paagi sa kay John the Baptist. Ang ikadua diri nga announcement ara sa kay Mary. Kag amo ini ang passage of the day nga makita naton. Kung maglantaw kita kag aton nga usisaon sa kabuhi ni Mary, ining ginatawag naton nga pagpahayag sang Pasko sa iya. Diri naton makita sa mata ni Maria ang Pasko amo ang pagkatingala. Wonder. Christmas in the eyes of Mary is wonder. Natingala diri siya. Kaya kung aton nilang taon, no? Kung isasaon naton bala, makita naton nga sanggin tagna, kagin pahayag, sang manugtunda sa kay Maria, ang ini nga butang. Suno sa makita naton diri sa pulong sa Ginoo, nalisang siya. Amoy na makita naton. Kaya hindi lamang amo sina, nahadlok siya. Ini nga mga bagay, kung aton isusaon sa pulong sa Ginoo, mga butang ini nga nakahatag sang dako nga katingala sa iya. Sa ginambal diri sang pulong sa Ginoo sa aton, agod nga makita naton ang kabilugan sang sining dinalan diri sa versikulo 26, ang pulong sa Ginoo nagambal sa aton. Sa ikanom nga bulan, ang manugtunda nga si Gabriel ginpadalagi kan sa Dios sa isa ka banwa sang Galilea nga gininganlan Nazaret. So, kung aton diri gali usisaon, anom ka bulan pagkatapos nga nagpahayag si Gabriel sa kay Zacarias, nagbalik naman siya sa duta kag nagpahayag sang sini nga butang sa kay Maria. Sa ginambal diri sa Biblia sa aton sa versikulo 27, sa ulay nga kalaslon sa lalaki nga ang iya ngalan si Jose, sa kaliwatan ni David, kag ang ngalan sang ulay si Maria. Kung aton diri nga sasaon ang ini nga dinalan sa kasulatan, madamo diri sa kamatuoran nga ginatudlo ang ini sa aton. Una gid makita naton nga ang ini nga mensahe para sa kay Maria. Kag si Maria isa ka ulay kag nakagon. Sa pinamatasan sa mga Hudiyo, ang ila pagpakasal
Dua ina kahugna, dua ina kabahin. Ang una, amo ini ang pagpakagon. Amo ining tion nga ang panimalay sa lalaki magagadto sa panimalay sang babayi. Pagkatapos sila magisugot ang ginikanan sang lalaki kag sang babayi nga magpakasal ang ila nga kabataan. Sa aton diri subong ang pagpakagon indi pa ina isa ka butang nga sa diin nahigot na ang lalaki kag ang babayi sa sina nga kasugtanan. Apang sa panahon nila sang una, ang ina nga pagkagon katulad na ina sa isa ka kasal. Nga sa diin, ina nahigot na ang isa kag isa sa ila. Wala sa panya, hindi pa ina sila mag-upod. Apang sa ila nga pagpakagon, kasado na sila. Kag masami, pagkatapos sini, ang obrahon sa lalaki, kag ang iya panimalay magabalik sa ila balay. Kag ang lalaki maghimo sa iya dira nga balay para tiniran nila pilakadlaw. Kag masami mga isa ka tuig ang magligad, magabalik ang lalaki upod siya panimalay. Kag kwaon niya ang babayi nga nakago na sa iya. Kag dalon niya ini sa ila nga balay, kag dra matabo ang ginatawag naton wedding proper. Ang ikadua nga bahin sang pagpakasal. Kag dra na sila magapuyo bilang bana kag asawa. Ang ini nga hitabo diri, natapos na ang kagon. Wala pa sila nga duwa nag-upod, apang kasado na sila. Tungod na kagon na ang isa kag isa sa ila. Amo ini akon aton nga lang taon sang naibaluan ni Jose nga si Maria nagadala sang isa kalapsag sa iya nga tiyan. Ano ang plano kuntani ni Jose? Iya nga buot bulagan sang tago ang iya nga asawa nga amo si Maria. Apang ang manugtunda sang Dios nagsaysay sa iya kung ano gid ang natabo. So kung sa aton pa, wala sila nakaupod pangadua ni Jose. Amo iniya kung aton ngilanton sa pulong sa Ginoo ang gingamit diri nga pulong sa aton isa siya ka ulay. Gani kung aton ngilanton, kag masapuan naton sa pulong sang Dios, makita naton nga ang ini nga butang suno sa ginambal diri sang pulong sa Ginoo, iya ini sang Dios nga binuhatan. Hinimuan ini, plano ini, tinutuyo ini sang Dios. Amo ini kung aton nga lang taon sa pulong sa Ginoo, ang aton Ginoo sa Kristo, hindi siya gali iya produkto sang ginatawag naton pagpakigupod sang duwa ka tawo, isa ka lalaki kag isa ka babayi. Kung aton nga lang taon sa pulong sa Ginoo, iya ini nga gahom nga maglandong sa kay Maria. Gani kung aton diri nga isasaon sa pulong sa Ginoo, tam-an ini kaimportante nga makita naton. Kag masapuan naton nga ang ini nga butang nga ginhambal sang pulong sang Dios sa aton, nakahatag ini sang dako nga pagkatingala sa kay Maria. Paano ini? Isa ka butang diri nga makita naton sa pulong sa Ginoo nga sang ginpahayag ini sa iya. Ano ang iya nga ginhambal diri? Kag nagpalapit siya sa iya kag nagsiling, mahimaya ka o namutan ang Ginoo kaupod nimo, bulahan ka sa tunga sang mga babayi. Versikulo 29, apang nalisang siya sing dako sa pinamulong kag nagpaino-ino kung ano ayhan ining pag-abi-abi. Kag ang manugtunda nagsiling sa iya, dili ka mahadlok, Maria, kay nakaagom ikaw sing bugay sa Dios, kag yari karon nagapanamkon ka sa imo tiyan, kag magaanak sing lalaki, kag tawgon mo ang iyang ngalan, Jesus. Una diri nga makita naton, kag masapuan naton sa pulong sa Ginoo. Si Maria nalisang, kag nagpaino-ino.
nagapayag ini sang iya nga pagka-tingala. Sa aton diri nga King James Bible katahom sang iya diri nga paglaragway diri. And when she saw him, she was troubled at his saying, and cast in her mind what manner of salutation this should be. But when she saw him, she was greatly troubled and disturbed and confused at what he said, and kept revolving in her mind what such a greeting might mean. So inipulong gali nga gingamit diri sa aton sa verse 29. Troubled. It means perplexed. It means deeply distressed. Kinulbaan siya, apang natingala man siya, kag nakibot man siya. Kag tungod sini ano ang ginambal man sang pulong sa Ginoo sa aton, and cast in her mind what manner of salutation this should be. Ining pulong diri nga gingamit sa aton, pondered, cast in her mind. Ang pulong dra gali dialogue. Amo nabot silingon sina. Kung sa aton pa ginligom-ligom niya kung ano gid gin bata-banta niya, gin bana-bana niya, gin pamalandungan niya. Ginisip ni gid sing maayo kung ano ang bot silingon sang sini nga pagpahayag sang manugtunda sa iya. Ang ini nga butang nakadulot sang dako nga katingala sakay Maria. Nga man, kay kun aton nga lang tahon sing maayo sa pulong sa Ginoo, ang isagid kabutang nga masapuan naton ang ginpamulong sang sini nga manugtunda. Kag iya ginambal, Mary, you found favor with God. Ang Ginoo, ginbugayan niya ikaw, nakaagom ikaw sang bugay sa Dios. Ano ining nagapayag? Ang kamatuoran diri nga makita naton nga ginatagan sang dako nga pribiliyo si Maria. Kag ano diri ang iya nga sabat? Naibaluan niya nga siya ulay. Wala siya nakaulid sa isa ka lalaki. Apang si Gabriel naghatag sang dako nga kasiguruhan sa iya. Nga hindi lang ikaw kun hindi ang imo man nga pakaisa nga si Elizabeth nagadalaman sang isa ka anak nga lalaki nga amo ini ang magaaman sang makatawhan sa pag-abot sang sini nga Mesiyas nga hinganlan Jesus. Kagun aton nga lang taon diri sa pulong sa Ginoo ang kakibot ni Maria, ang katingala ni Maria, ang iya diri nga pagpangalagag nadula na to kagin buslan sang pagsalig kag subong man sang pagpauyon sa kabubuton sang Dios para sa iya nga kabuhi. Amo ni nga pag-abot naton sa versikulo 38. Pagkatapos ang tanan-tanan nga ginpahayag ni Gabriel kag subong man sang paghatag sang pagpatahag ni Gabriel sa iya, ano ang iya nga ginsabat diri ni Maria. Kag si Maria nagsiling, yari karon ako ulipon sang Ginoo, himuon ini sa akon suno sa imo pulong. Kag ang manugtunda nagtaliwan sa iya. Ang katahom diri nga makita naton bala sa pulong sa Dios, amo ang binatasan, ang kinaiya ni Maria. May dako siya nga katingala, apang sa tunga sini naibuluan niya. Sa kadamo sa makatauhan nga babayi nga manghudiyo, siya ang ginpili sang Dios. Kag naibaluan niya nga kung may mga handom pa nga dako ang tagsatagsa ka mga asawa, kababainhan sang manghudiyo, amo nga sila ang mangin iloy sang Mesiyas. Kag ang Ginoo nagpili sa iya sa kadamo siya. Kag tungod sini may dako nga katingala sa iya. Iniblang ginatawag naton
nga wonder ang pagkatingala. Isa ini kabutang kuntani nga maghatag sa aton sing dugang pagid nga pagangop sang aton nga relasyon sa Dios. Katulad sa kay Maria, nakita niya kung ano kadako ang ini nga butang nga ginpahayag sa iya, nga siya mangin galamiton, nga mahuman ang kaluwasan nga ginhatag sang Dios, nga ginatuyo, ginaplano sang Dios sa kalibutan. Nakita ni Maria, kag nahangpan ni Maria kung ano kadako ang ini nga butang, nga siya ang ginpili, kag iya ini nga ginbaton nga may dako nga pagpaubos. Amoy niya ginkabig niya iya kagulingon, isa kasulugoon, isa kaulipon sang Dios. Ayan, samtang ginapahayag ni Gabriel ang ina nga mensahe sa iya. Hindi naton may baluan kung ano ang nagpalibot sa ginabatsyag ni Maria. Nalisang siya, ginapainuino niya ang ini nga mensahe, apang nibaluan naton. Nga sa tunga sina, may ara siya kalinong. Kag sa katapusan diri, nagambal siya, I am the Lord's servant. Ang katahom diri bala nga makita naton na batsyagan niya nga hindi siya takos. Apang nakita niya ang ini nga pribiliyo, kag may kalipay siya. Nakita niya nga wala niya maintindihan ang tanan-tanan sini. Apang may ara siya nga katingala sini. Kag ang ini nga katingala, amo ini ang nagiya sa iya nga batuno niya ang ini nga tuka nga gintugyan sang Dios sa iya. Sa mga mata ni Maria, ang ini nga Paskwa nagapayag ina sang pagkatingala. Pagkatingala nga hindi siya takos, apang nangin galamiton siya. Kakabay pa nga sa aton, amo ini ang magagiya sa aton sa sini nga Paskwa. Wala sing isa sa aton nga takos nga magbaton sa kay Kristo Jesus. Wala sing isa sa aton nga takos nga hatagan sang sini nga dako nga pribiliyo sang kaluwasan. Kag tungod sini, dapat hatagan naton sing dako man nga pagpasalamat kag pagkilala kung sino ang Diyos sa aton kabuhi sa sini nga Paskwa. Kabay nga ang Ginoo magapakamaayo, magapalan sa pagbugay sa aton, sa pag-atubang naton sa sini nga tion sang Paskwa. Ini ang inyo alagad, abyan sa kanginan, Pastor Neil Vilches, ang Ginoo magapakamaayo.